Ang ining nga balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sa amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika. Nagiwat sang rally ang pila ka mga progresibo nga grupo agud ipakita ang suporta kay Commission on Elections Commissioner Rowena Guanzon. Sa interview sang Radyo Bandera Iloilo kay Brian Bosque, Deputy Spokesperson sang Bayan Panay, ginpahayag sini nga upod ang bagong alyansang makabayan naghiwat sila sang sympathy protest action bilang pagpakita sang suporta kay Commissioner Rowena Guanzon nga nagboto sang disqualification case ni Bongbong Marcos. Dugang pa sini dapat marilis na sang COMELEC Central Office ang desisyon antes magretiro si Guanzon. Nag-apilar man ini sa pumuluyo nga hindi dapat liwat paghatagan sang poder ang pamilya Marcos bangod sa natabo nga martial law sa nga 1972. Samtang sa interview naman kay Lucy Francesco, chairperson sang Gabriela Panay Guimaras, ginpayag sini nga may basihan si Guanzon antes ini naghatag sang iya nga desisyon. Ginpakigbahin man sini ang isa sa mga basihan ni Guanzon amo ang kaso ni Marcos sa Bureau of Internal Revenue sa diin wala ini nagbayad sang husto nga buwis. Nagpasalig man ini nga bukas ang talatapan sa mga nagareklamo kagahanda man sila nga magbulig sa mga individual nga nagakinahanglan sang serbisyong legal. Pugos nga pamunuan sang bagong alyansang makabayan sa bilog nga Pilipinas nagpanawagan subong no sang isa ka sympathy protest action no bilang pagupod kay COMELEC Commissioner Rowena Guanzon sa iya kausa no pagpanawagan o desisyon nga i-disqualify si presidential candidate Ferdinand Marcos Jr. bangod sa kaso sini no nga tax evasion kag pag-bayular sa gyapon no sang mando sang Court of Appeals sa penalidad niya no. Ginahiwat na to. Ini si Kabanderang Paul Animas, nagabandera sang matutod nga serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo Radyo Bandera.